Buhat nga masaksihan sa Mayo 3 ang makasaysayan nga Carabao Caroza Festival. May hiwaton nga parada alas 6:30 sa aga kag pagasundan sa Carabao Caroza Race alas 8 sa aga. Nga mangin masadya upod kay Kapuso Star Martin del Rosario. Sa ika-52 katuig sang festival nagpasalig ang LGU nga magapabilin ang simbolismo sa tradisyonal nga pagpanguma. Kaupod ang ginakabig suod nga abyan sa mga mangunguma ang mga Carabao. Samtang mangin grande naman ang coronation sa Carabao Caroza Festival Queen nga hiwaton sa parehong adlaw. 18 ka kandidata nga matahom kag may sincero nga advokasya sa komunidad ang magapa-indis-indis para makuha ang corona. Paagi sa Sininga Festival, ginapakita naton ang pag-honor naton o pag-acknowledge sa mga Carabao. Usually are the partners of the farmers sa ila pangabuhi para sa paghatag man sa mga kinanglanon sa tagsa-tagsa kapamilya nila.